Pagdakop sang magkal sa Bacolod City, baw nangin maaksyon. Insidente na hurika, si Julius Bilacaol nakatutok. Sa una, makitaan ang nagaisahanon nga lalaki nga may ginabutong sa kilid sang dalan. Mation-tion, may isa nga nagabot kag nagbulig. Apang ang ginabutong, wala sa gihapon nakuha. Tubtob ang duha nangin tatlo. Kag nangin madinalag una nga makuha ang ginabulupanta, napulo katapak nga magkal nga nagabaruron sa kahoy. Sa nakuha na, ang manog, nabuyan pa. Ay! Ay, Diyos ko! Ay, ala, di... Ay! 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 Liwat inigindakop, ang pobre nga tinuga, posible na imbiyarna. Gani napilitan magbato sa ginakabig, nagalupig sa iya. Ang insidente ang nagluntad sa Fortune Town sa Barangay Estefania sa Bacolod City. Suno sa uploaders ang video nga si Jovi Montesa. Nagapaninlo sila upod sa iya kasilingan sang ila ini nakitaan sa nakahantal nga mga kahoy. Di kay nakita yang aga panghilamon kami ginpangwa ya kagina sang aga sang morning amo na nagbulig-bulig siya pangwa si kuya kay iya na mo kamo to din nakita namon ang manog Dako naman na pagpasalamat sini nga wala sa nahalitan ukon na samaran sa pagdakop sini. do kami giguro kung nagsigi kami panghilamon ambot may lang kay kaluyan nga wala gid sa may nakagat ang manog. Tungod ginadumilian ang paghalit sa mga tinuga pareho sang manog. Ini ang ilaging turnover sa barangay para matugyan sa paginakop sang Department of Environment and Natural Resources. Julius Bilacaol, 1 Western Visayas.